May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Pagpanubo sa mini sa kuryente sa 3 pesos, posible pagamatabo. Governor Wendy Gamo nagpanumpa na kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang gobernador sa Negros Oriental. Traffic enforcers sa Escalante City, patay sa pagpaniro. NPA kag Army, naging kwentruhan ay sa Mamaylan City. Kag sa Good Vibes, Mascara Festival Mask and Costume Parade, saksihan. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Street Dance Showcase kag LGU Festival Dances sarang masaksihan sa pagbukas sang maskara sa Panaad sa Lunes. Pagabuksan las 4 sang hapon ang kahiwatan sa isa ka misa. Ang programa pangunahan naman ni Governor Eugenio Jose Lacson kag Bacolod Mayor Albi Benitez. Ang Street Dance Showcase ang magagikan sa Balay Kalamay padulong sa Panaad Park Stage. Halos tanan ng mga LGU sa probinsya ang magapakigbahin sa isa ka semana nga kahiwatan sunod kay Provincial Administrator Ray Frando Diaz. Ang kada congressional district ang magahatag sang adlaw-adlaw nga entertainment nga magapasundayag sang ila nga festival dances. May food parade man nga maga-showcase sa mga delicacies sa mga banwa kag syudad. Doon nga mga districts nga magpa-tudugid niya pakita sang showcase ang tanan sang ila nga mga festival dances kagang ila, for example may iba may concerts man, may mga artista gani ko naman dalon. And then ang the usual naton nga food parade, no, to showcase ang aton nga mga delicacies, aton nga mga culinary arts dira sa aton nga mga tagsa ka mga distrito. So all set, no. Sa number 9, pagpatukod sa underground cabling system, agud na paghanhagan na problema sa spaghetti wires pagasuguran sa syudad antes magtakupang ini nga tuig. Nakasutan sa pagsinapol ng Mayor Albi Benitez upod sa mga opisyal kag tiglawas sa mga telco company ang pagtukod sa underground cabling system kundi pwede mapahamtang ang mga kable. Sunod sa kay Councilor Alice Pino, plano nga suguran sa syudad ang proyekto bilang economic enterprise antes matapos ang tuig. Ang syudad amo ang mag-aobra sa underground access nga pagabayaran naman sa mga telco sunod sa kay Espino. Kabayan ini isang tikang sa Benitez administration, agud man mapahagan-hagan ang problema sa spaghetti wires. But we are already in agreement nga mapatindog ang local government unit ng Bacolod City sang access, no, sa underground cabling. Okay. But at the same time, mabayad sila sa syudad sa Bacolod para may recovery kita sa Sininga project. So that we will have, of course, para ma-extend naman nila ang aton nga makuha sa ila sa aton man programs and projects for the government. Same. Sa number 8, may bentaha kag disbentaha ang pag-postpone sa barangay elections. Ini ang pananaw ni Liga ng Barangay Negros Occidental President Juvie Pepelio. Nagapati siya nga long overdue na manggid ang mga punong barangay nga humalin pa sang 2010 nagpungko na sa pwesto. Makapila man nga na-extend para sa ila ang election suno kay Pepelio. Pero para sa mga yadtong sang 2018 lamang nagpungko, daw kasubo nga wala sila nahatagan sang kahigayunan nga magpatuman sang ilang mga proyekto nga tinutuyo, labi na nga nag-igo ang pandemic kag mas dako ang nangin pagpanghangkat sini. Wala man sa kamot sa mga punong barangay ang pagpaisol sa piniliay suno kay Pepelio kag kun napaisol na ini may nagakaigo nga rason. Nagahulat pa sa karon sa nga pirma sang presidente ang pagpaisol sang barangay kag SK elections sa October 2023. Kung ang mga tao within sa barangay yung dugay na, gusto man nila is land. Pero in the side sang mga Kapitan Ambe, wala man ta mahimo kung i-postpone or hindi.
ang mga kapitan nga wala pa nakapungko, let's say isang 2018 man lang, 1920, 21, 3 years man ang ilang na serve sa mga bago. Which ang mga bago, pag pandemic, wala sila ka-serve maayo. The programs na to be implemented nila tani, wala na realize. Sa number 7, sa Dumaguete City, Norwegian National, nakuhaan sang shabu. Ginkasuhan sa paglapas ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang Norwegian National matapos manakpan sa pulis na may bitbit na suspected shabu sa Barangay Dinago, Dumaguete City sa Negros Oriental. Sunod sa kay Lieutenant Bobby Fulmaran sa Dumaguete City PNP, ginreklamo ang mga persona nga nagamaoy kag sanging katuana sa mga pulis, ila siya nga ginpakalma ugaling may nakuha sa iya nga kamot nga isa ka sa siya sa ginasuspetsuhan nga shabu. Ginaresto siya kag gindala sa Dumaguete City Police Station. Nakilala ang abo nga persona nga si Carl Martin Dahl. Ginahibalo pa sang PNP kung ano ang estado sa pagtindir sa Norwegian sa Pilipinas kag kundiin naghalina nakuha sa iya nga illegal nga droga. Sa number 6, traffic enforcer patay matapos gintiro sa atubang sang eskwelahan. Patay ng isa ka traffic enforcer matapos inigintiro kagabi sa atubang sang eskwelahan sa Barangay Alimango, siyudad sang Escalante. Ang biktima ginkilala kay Raymond Lucero, 46 anyos. Sa investigasyon sa PNP, nagpark na sang iya nga motor ang biktima nga masugat kuntani sa iya sining misis nga manunudlo sang hinali na lang inigintiro sa mga suspect nga sakay sa duha ka mga motorsiklo. Wala na matabangan sa ospital ang biktima. Suno sa pulis, posible may kangtanan sa iya trabaho bilang traffic enforcer ang rason sa pagpatay kay Lucero. Sa number 5, encounter sa tunga sang Army kag NPA nagluntad sa Barangay Carabalan sa Himamaylan City. Nagapadayon karon ang pursuit operations ng tropa sa 94th Infantry Battalion sa nagluntad nga enkwentro kay nasang aga sa sitio Sig-ang, Barangay Carabalan sa Himamaylan City. Sa inisyal nga report ng Army, gimulubanta 20 ka mga armado nga ginapatihan katapos ang Central Negros 2 sa New People's Army ang nakaenkwentro sang tropa sang Army. Wala naman sa may napatay sa bahin sang Army, apang ginakumpirma pa sa karon ang impormasyon nga may duha ka mga napatay sa bahin sang mga rebelde. Naglawig sang 40 minutos sa pagbayluhan na isang lupok sa tunga sang Army kag NPA. Sa number 4, Familia de Luzuriaga Cemetery ang ginalauman nga ma-recognize ang National Historical Commission bilang isa ka heritage site sa madason nga tuig. Ginakabig na nga icon kag isa sa mga atraksyon sa Bacolod ang Luzuriaga Mausoleum sa corner sang Burgos kag Lopezine Street sa Barangay Villamonte. Pero luyag sa syudad nga mapatahom kag mapangapinan ang atraksyon pinaagi sa National Historical Commission nga madeklarar nga heritage site ang natukod nga lulubngan sang pamilya Luzuriaga. 1920 sang natukod ang mausoleo nga nakitaan o kung makitaan sa tunga sang karsada. Sa public hearing angot sa ginduso nga resolusyon ni Councilor Jason Villarosa, nagpalabot man sa nga pagpasalamat ang pamilya Luzuriaga sa pagkilala sang syudad. Ila naman karon ginasugdan ang pagkaayo nga masami nagaagaw atensyon sa mga bisita sa Mascara Festival. This ordinance will be passed, ma-apply kita sa National Historical Commission, no? Declaring it as a National Heritage Site. When implemented by the Mayor, ang city na yan mismo ma-implement, mapabeautify, pintahan, mapuhon, butangan sang suga, and of course to clean everything, but at least maging one of the tourist attraction maging siya.
Sa number 3, katapos ang LGBTQ nga rider kag mga pamatanon nga nagpainom siya sa tubig gikan sa sapa nga may nagatubog nga karabaw, mag-aatubangay sa barangay hall sa barangay Vista Alegre sa Lunes. Napadala na sang summon sang barangay Vista Alegre ang 3 sa mga pamatanon nga lalaki nga ginreklamo sang LGBTQ rider nga ilagi pa inom sa tubig ganin sa sapa nga may nagatubog nga karabaw. Natabo ang pagpangsasko sa mga nagalantaw nga biker nga sa nagdaog nga bike racer sang Oktubre 2. Sunod sa kay punong barangay Leandro de Leon, nag-file sa reklamo ang biker gani ginapaabot ang ilang pag-atubangay upod sa mga nangsasko sa Lunes sang aga sa barangay hall. Magluwas sa hearing sa barangay, gitawag man o kung gipatawag man sa konseho sa syudad ang mga natungdan upod sa mga opisyal sa nagkanilain nga mga department para sa committee conference in aid of legislation. Luyag ni Councilor Claudio Petevella, pamuno sa Committee on Health and Sanitation, nga makadihon sa mga pagsulundan kag tikang batok sa mga kasubo nga mga prank, ilabi na karon nga may kahangawa nga tugas ang cholera kag iban pa nga waterborne diseases sa syudad. Sa number 2, Governor Roel De Gamo nagpanumpa na kagabi kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang gobernador sa Negros Oriental. DILG nagpagwa man sang guidance angot sa political situation karon sang probinsya. Nagpanumpa na sang kagabi si Governor Roel De Gamo nga gindeklarar nga amo ang nagdaog nga gobernador sa Negros Oriental matapos i-disqualify sang COMELEC ang nuisance candidate nga naggamit sang iyang ngalan. Si Presidente Marcos mismo ang nagpanguna sa oath of office ni De Gamo ini sa tunga sang kinagamo pa karon sa Kapitolyo sang probinsya. Damlag pagin pahayag ni sitting Governor Henry Tevez nga hindi siya magpanaog sa pwesto tubtob makabaton sang order nga i-uninstall siya sa iya nga pag-assume sa office o kung man-nullify ang iya assumption. Gani ang DILG ang nagpagwa na sang memorandum angot sa political situation karon sa probinsya. Sulo sa DILG, hindi na kinahanglan pa sang kung ano nga dokumento nga i-issue ang DILG sa pag-install kay De Gamo bilang gobernador bangod ang COMELEC na mismo amo ang nagproklamar kay De Gamo nga nagdaog bilang gobernador. Mahimo mag-appeal sunod sa DILG si Tevez apang wala sang gahom ang departamento para i-question ang desisyon sang COMELEC. Si De Gamo ang nagpagwa naman sang order nga siya ang nag-assume nga gobernador sa probinsya kag tanan nga mga transaksyon sa Kapitolyo ang mag-aagi na sa iya. Iya man ginmando ang pagbalik sa mga na-displace nga mga empleyado sang Kapitolyo pati na mga department heads. I-copy furnish sila dire na allegedly gitangtang akong proclamation. Okay. However, naka-assume naman ko. So, importante, ilas ang inalify ang akong assumption through a quo warranto case. Using that COMELEC, they have to file a quo warranto case so that I can defend myself. Katong iyang giingon nga mga quo warranto, kana pwede na niyang ibutang og asa nga korte. Pero sa pagkakaron, for the meantime, wala gyud order ang Supreme Court nga mustap nining proclamation nga gihatag kanato sa COMELEC and Bank. I am announcing all Negorenses that I am now your governor of the province of Negros Oriental. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Posible nga mapapanubuan sang 3 pesos ang bilis ang kuryente. Inisunod siya kay Bacolod Mayor Albi Benitez kung tigayon nga direkta makakuha sang supply gikan sa mga power producing utilities. Sa karon nakakontrata sang supply gikan sa mga nagagamit sang coal kag tuman kamahal sini karon suno sa kay Benitez. Ang ginalantaw nila ang mga tigayon makabiya diri kag tigaylo maggamit sang renewable energy. Mas manginbentaha labi na nga wala pa sang VAT ini.
Miyerkules sa nagsakdag ang syudad sa Bacolod kaupod ng probinsya sa Negros Occidental sa Energy Summit nga gitabungan sa mga tiglawas ang electric cooperatives kag Negros-based power projects. Gintalakay ang isyu angot sa bilis ang kuryente kag mapangitaan sa pamaagi para mas mapabarato ang generation cost sa probinsya kag syudad. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, kabahin sa mga plano sa palaabuton amo ang pagtukod sa joint venture sa tunga sa mga LGU kag sa mga power suppliers labi na ang renewable energy para direkta nga negotiate sa mga electric cooperatives. Sunod sa kay Lacson, isa lamang ini sa mga ginalantaw nga pamaagi. Sunod naman sa kay Benitez, ang pinakaunang tikang amo ang pagtipo nila kag malantaw ang mga pamaagi para ma-reduce ang bill sa kuryente kag paano mapautat ang power interruption. Ang mga daan nga mga power lines sa Sineco ang dapat maislan. Sunod sa alkalde, kinahanglan nga mag-lobby sa Energy Regulation Commission para maaprubahan ang ilang capital expenditure. Sunod sa alkalde, siya kag si Lacson ang mag-issue sang separado nga executive order nga mag-convene sang Energy Council. Generation cost is 10 pesos something on average. Yeah. So where did the 3 pesos go? If we can directly get from the power producing utilities in the island or in Negros, it should be 3 pesos lower. Our contracts are mostly with coal, and coal has more than doubled in price. So if we can get away from coal, we access the renewable supply sa island, we will reduce at least 3 pesos because aside from the reduction of the generation cost, there is no VAT sa renewable energy. Well, the future plan is to have a joint venture between the LGUs and the power suppliers, no? Specifically mga renewable. So, because we learned that if it's a joint venture between the LGU and the power suppliers, we can directly negotiate with the electric co-ops. Wala na bidding. So, we have to see the numbers, how much it will cost, especially the local government units, no, in this joint venture. Sa Good Vibes, ginpakita na sang tagsa ka participating nga barangay ang ilang nga maskara kag costume para sa arena kag street dance competition. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kuntipunon ang tanan nga mga representatives ng 17 tanan ka mga barangay nga nagpasakop sa arena and street dance competition, masalaan mo nga inina ang adlaw sa kompetisyon. Kahapon, ginparada na ang ilang mga maskara kag costume sa Robinson's Place, Bacolod. Mas colorful, mas matahom, mas makalilingaw ang costumes sa liwat na pagbalik sa Mascara Festival sini nga tuig. Kada barangay, gitagaan sa tiyon nga makapasundayag sa ilang mga maskara kag costume. Ang mga kabarangay nagpakita man sa ilang suporta sa ilang mga dancers. Sining nga tuig, 500,000 pesos ang ginhatag ng suporta sa mga participating barangays para mas mapatahong kag panamion pagid ang ilang mga entry sa ginakabig nga grandest Mascara Festival. Mas ginpatahong, mas ginutihan
ang sinigatuig ng mga costume sa ato ng mga dancers. Though kada mag-amuna sila ng dumabatsagan ko nga. Kakalupad ako ng wig. Pero para pakita mo ang effort kag pati sa mga taga-barangay pala, init-init kita ba sa pag-cheer nila. Wala pa na sa aktual nga pagsaot ha. Kay nahidlaw, Rubing, pala 2 years nga wala. Amo ginanayin daw kitang tanan. Kagamay itong mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero ba't balansa kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.